K5 makita sa akong likod ang kaangay o kung masami nga breeding grounds sa lamok diri sa Iloilo City, rason na ginapabaskog sa Iloilo City government ang ila kampanya sa clean-up drive. Padayon sa gihapon ang pagtaas ng numero sang kaso sang dengue sa Iloilo City base sa pinakaulihing report sang Iloilo City Health Office. Santo sa report sang CHO, 21 ang narecord nga bagong nga kaso sa diin nagdangat na sa 895 ang kaso as of August 25, 2024. Angot diri liwat naman nga nagapanawagan ng Iloilo City government sa publiko nga dapat ipabilin nga malimpyo ang palibot kag padayon ang pagpanglimpyo agud maprotektahan ang kaugalingon kag pamilya batok dengue. Panugin man ang city government nga dapat gilayon nga magpakonsulta kung mayara sang mga simptomas sang dengue. Nagapabilin sa karon nga apat ang narecord nga napatay bangod sa dengue sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5, Jenny Kauyonan para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.